Ilonggo, mikropono, Ubusayra sa 3, tournament battle, semifinals, deadline kontra kay Dre, ginaot para silang duo. Yo, shoutout, clothing, this merch, clothing, kaga subscribe, DJ Emps, madamo ka salamat sa Beans kainan sa ating venue, siyempre kay Brok Doc, Aurelio, Boss Gulben, Gray Letra, siyempre sa Devil's Advocate, shoutout. Hindi ito napapadugayon, rapper sa wala pakilala. Yo, Kemera. Deadline Kemera, Makatang Ilonggo. Shout out sa Smart Minds. Kung gusto niyo mag-score, PM niyo lang si Mayor RJ Alite. Shout out kay sa Lyricist Music, Soulja Boys ng Kompanya Central, Team VK, Team Superbook, R&D Extreme, kay Christian Yer, John Ray Delagon, Ero Jan Glamor, Paul Andrino, Red Alcantara, Orlen Medina, Orlen Loreto, Floyd Medida, Joseph Pateres, Raylan Villarete, Ken Yang, RG Merlo, kag kay Christian Sorino. Time. Rapper sa to, pakilala. Yo, Dregley Olot Kings. Shout out kay Gaddafi OJ, kay Activar, kag sa kay Paktisoy, kag saan man nagkadto, di po damo kay salamat. Tournament battle, semifinals, 5 ang judges. Nagdaog sa toss coin si Dre, gimpili amaw na si Deadline. Ubusayra sa 3, semifinals, 2 minuto, Deadline pamatian ta. Yo! Patay na ni dapat sa Marso 28. Kaso na quarantine pa ang wak. Ginisol sunod Domingo kaso nag-surrender inyong amigo na kulbaan ba si mahuyan. So ginpilihan na lang mag-stop. Pero gusto gyapon ni Martin Madayon battle naton akon ginbaton bisa kong isipon diretso finals na ko dapat mga brad. Kay gusto pa makita ni Martin kung paano ta ka iba-dibag kag iba-libag para mag untat ka na rap. Nagka-contact tracing na quarantine para sa iban makaseparar sa. Fuck you! Balaan ko ka nagpa-quarantine ka lang gago para mas makapreparar ka mayo! Nakulbaan si Brad, basi mahuyan sa liwat para sa wala pagsipot ligad. Tandai mo nga style, pues, pakahuyan na ka di subong para magtapos ang battle, nan, surbol, sa kahuyanan, di ka na magwasin nyo balay! Ano ka, sinuswerte? Abi mo makagwa pa di buhay subong? Gago pagtapos ng battle, diretso ka na lang ilubong, wala na quarantine sinyo balay. Kay forever ka na i-quarantine si Mulungon. Nag-abot. Wala sa nag-abot sa battle. Wala ka nag-abot sa battle ta sa horn pub tungod kay napaos ka. Yuta! Tana nagpakita ka man lang, o kung nagkadto ka, kung tuod nga napaos ka, kag wala ka nakulbaan sa akon magkontra. Puta! Pag out ko that time sa opisina, nagdiretso ko dayon sa venue, boss. Biskan medyo paos, tungod sa wala ka taposan nga calls. Nag-overtime ako pagtapos na. Wala pa ko to tinulugan. Kag pre-shift OT pa ko pag-aaga para madayon ng battle ta. Akong tanan ginantos na, gani di mo pagrason sa akon nga. Wala ka nag-abot, kag nagkadto ang gago ka, tungod lang kay napaos ka. Ako, Dre. Nakulbaan ka sa akon, tol, di ba? Di ba? Nakulbaan ka sa imo nga senpai. Senpai, maestro, oo. Pag ikaw ang estudyante nga grabe mag baka-baka answer mo, Joel, kay man nakulbaan sa deadline. Kag-ari ka na. May guts ka pa magpakita, di ha? Nagkare ka pa. Lain na rin ka nung Dre. Tsakto. Kayong pisasang wala ka nagpakita sa battle, ta, nag-agi ka na. Pero may pamangkot kasi mo, bro. Paano ka nakalusot sa semis? Ha? Tinunto. Semis na tapos kontra ko, Dre lang. Ano ni? Insulto? Ang gusto ko tani makontra ang tipo nga gapang hulugay bara o kun urutay bala. Hindi sa mango nga ginrime ang ira sa ubusay rasa. Ginrime ang tanan sa tanan. Ang duwa sa duwa. Puta, Brad, perfecto ba? Ang mas lala, ginrime niya ang subong sa magrespeto ka. Ha? Apat pa na asampol ginhatag ko sinyo, pro ay sos. Tama nakakapilikon, bro. Nantawan nyo bla ang battle sa hangag sa video. Tanong mo kung di nyo paglampo, cellphone nyo. Ano, multis na naman, hindi. Dapat balaan mo na part.
Bilang isa ka rapper, Brad, wala ko padayaw sa multis-bultis ko di ginapakita ko lang sa inyo kung ano ang dapat nga standard sa battle rap kay Manrepa. 2021 na Dre i-improve man gamay. Imo nga rima, biskan sa word na lang tani nga ira. 2 syllables lang na, di ba? Written man gid na imo nga linya. Puta, sobra pa sa freestyle imo nga tira, gani paano ka pa makaisa. Bisa, akong linya kung dapat napihak, gisa ka na sa tagapihak isla, di ka na makadali pa, kay manari na ang rapper nagapang ubos rasa, samtang nagagyera letra, gapamate ka, nakita mo na kung paano kung magbira sa mga rima, naka-rhyme scheme pa, mango, amo ka na mag-rhyme, sa ira, gani ari ang baluna, biskan di nga parte, di mo ako maperde, siyempre, kay bano ka, may pang reporter sa One Western Visayas, si said free, kabaluna. Nakita nyo man, nga tama kalayo kung paano kami magtiro, amon nga estilo. Round 1 pa lang ni Iho, pero finals na diretso, ako nga destino. Kung madaog pagin ang wak, brother nga inyamigo, may pamatudaan nyo lang ang mga mango, kagbano ang mga judge nga rapper sa Iloilo. Yo, check! Puta sa MS game! Namangkot pa ang gago kung paano ko nakalusot sa semis. Natural kay man, may duwa ko kawak na ginutdan sang ulo. Gani sa wakas, nagtubangay gin man ta duwa. Sa hando mo, nga makontra ko, gani sa wakas, nagtubangay gin man ta nga duwa. Sa semis, sa hando mo, nga makontra ko, gaanta ka subong sang ekis. Oo sa COVID, hambalunta, ako mismo nagpositive. Pero sa gusto mo, nga magdaog sa battle tanga duwa, resulta nga magwa sigurado negative. Kay man deadline, patay nga linya. Pues, patay ni sa akong linya nga pamatay. Preparado ni, sa battle, wala ko labot, sa akong ni maagay, punteriya ko, imutagi pusuon, gani sa akong kasubong matumbalay, huo karjak, muna tama kataet. Karer mo, sunod-sunod daog, gani flat, line maago mo subong, o hambal ko, karjak, karmo, rare, flat, linya party sa salakyan, kinanlan muna magpabulket, kag kung abi mo wala na sang connect, gago dira ka nagsala, kay gubaon, kag pagalpalon ka lang para sakon, kay manlaos ka na, kada battle, galuya nga galuya, saktogin man nga daw libro kabuhi, ya kay man ining si deadline, pahina nga pahina, kay kung pagka-legit ang storyahan, di mo ko pagplakaran. Kaya nga amon nga pagka-OG, nagtatak na sa kasaysayan. Vintage sa pagka-wool, shark tooth sa pagkakul, may splash ang kadali resist. Metapora ko, malalaser, new era mo, patay ka sir, dalugdog unod ka starter. Michelenes ang akong semi, auto full, kak sa kada logo, kay vintage na di tanan. Wala balor ang replika, ini nga D-line. Kagang pagdaog mo kay Arma, shit, kagang pagdaog mo kay Arma, oo, Chok! Ang pagdaog mo kay Arma, kay kung feeling mo bakod ka, short pang estilo mo, di mo ko kaya tong kadon. Biskan iduot mo sang todo, sa collab nyo ni siya ni Clyde nagsunggod. Kaya ang pagkabig mo siya nga utod, di man tuod, pagkabiganay nyo nga magutod. Wala sang kamatuuran, muna nga ikaw, wala ka batsyag, ginaamat-amat, kinila bulagan, kay man deadline ang utod, tandaan mo nga di na pwede masugpunan. March 28, patani battle namon nga duwa. Na-quarantine ko, wala na sang kamatuoran, nakatakda nga oras, ginungod nga di pagkatuan para lang nga pamatud-an nga ining deadline yung nga ginapabugal, akon lang ginampasan. Yo! Kinsitaya pa pagperde ko kay Arma. Tama ka perte sa imo, tama ka perte ka Iho. Nasuya sa aging perde ko ang nagperde sa imo. Real talk. Pag round 2. Pangalan ako no mismo ni Floyd nag-ambal nga kung atakihon sang epilepsy, hindi na madala sa medicine. Pangalan ako no mismo ni Floyd nag-ambal nga wala na sa syansa. Ha? Edising. Let's say ka ha, kung makatira ka sa pangalan ni Floyd na makakapwerte, aba, ikaw gani, apelyido mo na mismo nga pardiko nag-ambal nga perde ka na! Pre daog, pardiko. Paul Andre Pardico. Kay Brian nagpakita pa si Paul sa iya sick flow. Oh,
Ari ang great sword. Ilaslas ko sa imo neck. Oh, amo na ang best flow. Grabe, uncensored. Ipakita ko sa inyo kung paano ni sa maligo siya mismo nga dugo. Was-was, sang slash, mapapadentol. Asa makita nyo nga puno na sang pula ang lawas ang Deadpool. In the realas battle, magrespeto sa mga hari. Oo na. Hari ka? Hari ka? COVID team, dakpa nyo, may corona. Respeto sa mga hari. Yuta! Sa tuod lang, Brad, ungo ka! Respeto, mambala sa mga hari. Ano pa nahulat mo? Luhod kag magduko na! Last battle ko, laot pa si Pakisoy, K1 Castillo, tapos imo naman ni Ira. Ha? Hindi ko ka-relate, shit. Ginhanay mo kaugalingon mo sila. Ha? Puta mo utok, complicated proyekto na. Upod ka sila para apat na kamo. Apat na kamo ka, overrated! Ano ba lipak ni Soy? Ikaw ang ma-champion? Sige, sige. Palakpak. Tayo ipatapos battle, oh. Gani hindi danay, magpalakpak! Ano ba lipak ni Soy? Ikaw ma-champions? Gamato-mato saya, desisyon. Bisa maghatag ang bagpasulat ang defending champ. Wa epek yon. Pak, ipakita ko sa imo kung paano ko estudyante mo gaan leksyon. Kag eleksyon hasta imo master Paktisoy, master Hans ang fungsoy. Hindi matabo imo nga prediksyon. Pero idol ne, grabe mag-deliver. Dumang lamon, pati dukot. Aggressive, akig-akig, kami halo, gali dumot. Grabe ka utod. Ang tingog may accent, pangagaduot. Galupok daw may basuka nga upod. Dos scammer nga sellers ang Lazada kag Shopee. May delivery tuod pero basura ang unod. Terrible ka, mamen. Gapang lumos mga titik, kalain. Tapos may liga pa mag amo-amo niyo. Kano ka? Yakumos, titik ka hangin. Ah, bala ko na. Gajagling ka. Gajagling siya. Bagay gid sa pagka-clown mo. Pero ang isipon, di akong gajagling, no? Nasadyahan sila kagabilib, sa ginahampangan ko lang mga rounds mo. Ining tsura tomboy nga agi, ginkileg sa gin-call out ko. Ining fluffy, fili daw ara na sa langit nga daw, clouds bro, kaghari na ko no si Gago. Proud na proud, ya pagin shout sa tubang sang mga crowd, oh. Ano ka wind chimes? Ginpahanginan, tala kagamay ka namin na dayon sang sounds mo. Puta, wala ko labot. Bis ka na mga feeling kings nga all out kings mag all out bro. Bis ka pang kings mag hit deck. Quadro at din yung ulo sa straight flush ko. Samtang nagasabit pa mga fake round nyo. Dre, fuck you! Pero with love. Gani, sorry si mo iho. Nga, kinala ko pa magpatay migo para lang mag-ubos ang wak at para man mag-angat ng ilo-ilo. Kadang ma-advise ko di bro. Sabi tawag takawak. Padayon ng sa karir mo. Obrahain mo gusto, hindi mag-stop, hindi magpa-apekto. Pero Dre, ang rap, di para si mo. Yo, check! Puta, mga linya mo, puro basura. Muna gani nga dapat iabuhi ka na. Siya ni kuno si Ace Berhel. Nan, muna ang side effect sa sobra mo ka ML. Wannabe bata sa kuno. Gago ka ba? Your name is Arel, tapos peke ka? Tikalon nga pasaway. Pues ako ni nga patalon. Bitayon ko ni anay, antis bunon kag tiruhon. O di ba wala sila nag-react? Kay man nagkumpanyar lang sila sa ginbuyan ko nga punchline. Kay bitayon, bunon kag tiruhon. Puro na deadline. Kag basi maribat ka. Nga puro lang deadline. Natural. Ano gusto mo itapik ko? Break time? Kanta mo? Isa ka bes? Ako niya ginpa-sound. Puta love song pero ang tingog pang underground. Sadya guro no? Kung si Head Cubes makontra mo, damo gid malipay. Kay daw autotune ka mo nga duwa, nga gaba isay. Kag nadumduman ko ni Ambalya kay Arma. Nga gamito niya kunong Armalite pang utod sang hawak ya. Ha? Bongga ka day. Ti ano paniro mo? Wasay? Armalite pang utod sang hawak? Gapabalo-balo ka gid. Ngayor awak. Kay siya ni kuno si CLR, Cardo, Stephen Curry, Eminem, kag Ron Henley. Sari-sari nga imahe. Ano ka? Tiyangge? Puro ka lang si Amuto, si Amune, tapos ug punansang wala pulos nga multe. Parehas yung tira yung ari na pamati ka sa akon mga tira. Kaya ko na mabira, may dala nga kamera. Kag kay Mera, ha? Kay Mera? Ah, balaan ko na. Kay na broken hearted ni sa kay Mera. Kay naka-broken hearted ni sa kay Mera. Kay sang ginbalbal sa ni Gino, dito ka nakatuon nga magsabu. Relasyon nyo nga duwa, daw ibong adar na. Kay sang ginpaihan niya ka sa ulo, nagbato ka. Wa na bilune,
Pues, dihado ni sa mga bara ko maskin pa mag-inano. Empleyado ka lang kontra sa politiko. Kung ako magkurap, damo may mawadan. Kung ikaw magkurap, wala ka na makitaan. Ang gulo mo, muna set up mo gaginamo. Ang gulo ko, daw kulab ni Pacag Castillo. Kay man perfecto. Kag punchline ko, always advance niya ungas gani sa final sa ubusay di na kinanlan pa sang deadline kay madugay na ko nakaimpas. Kagatlas, hambal nila, most improved player ka. Puta Malayanis. Pero para sa akon hindi. Nagsakto lang ang ginhambal mo kay RJ nga ikaw si Joel Embiid kay ikaw ang perdihon kag pahibion kusubong nga semis. Time. Grabe, lupit. Nakaimpasa ka na sa deadline. Oh shit. Gago, mangula ng deadline sa due date. Bubo. Kag, ano pagtambal mo nga Paktisoy Castillo, feeling perfecto ka? Wait, Dre. Sa pagkabalo ko, nabatian ko na nakaginbanat na nag-jab-jab kay St. J. Ha? Hindi na. Aga mga binabana. Abi ko, isa na sa mga diri nga bakot kag batikan sa hip-hop. Sa pagkabalo ko mga banat, ibang ipot sa ulo, bla bla bla. Papila ko na nabatian sa flip-top. Kawatan. Kag, round 3. Duty kanya pa maperde kay Bryle. Ang sunoy sang palapala. 3-2 pang score. Kag sa apa sang Gimaras, dapat ka rito kapatol. Labutaw. Base sa inagyan mo, base joker ka na. Kay man mga natubang mo, puros clown. Martin, ano ni men? Mayara ka favoritism sa tournament? Wala. Pero nga kung diin semista, dito mo pa ko ginggaan, bonus round. Basta yung balo mo, perde ko dapat kay RG. We, sige Nagbuto sa akon, St. J, jab, drop D. Sa video, kin-explain pa mayo nila in terms of punchlines, wordplays, metaphor, rhyme scheme, multis, deliveries. Overall, ang paangat ko sang pwerte sa linya. Gani mga hangag, bangag, mango, wak, wala ka balo battle rap, nag-ambal nga dapat na perde ko siya. Pero classic battle namon, kada mo nang hindi mo mahatag sila. Kaladlawan wala tira, put yung nga clown inyo tropa. Nagdaog mo lang, Chicago kay 5 lang. Volume sang sound sang imo kontra. Kita mo? Perde ka dapat sa taga-Gimaras, di ba? Puros delivery lang, bira mo, tama ka pa, kapigado. Pasalamat ka lang ara ang mga jumper nga, straight fame familia, para lang mapasigabo sa mga linya mo. Kung iisipin, dapat dagdag na si Gago. Pero kung si Michael Jordan, wala Scottie Pippen, real talk, di ka kaangat sa Chicago. Di ka kaangat sa Chicago. Basta yung balo mo naman, perde ko kay ako nag-choke. Nag-inarte naman ang alpot. Kita mo na kay A-game na si RG, ako pa nag-choke. Pero daog, gyapon amo ko nakabakod. Karon gani katuan ko na JK sa balay namon para ipasa ang titulo nga pinakabaskog. Basta yung balon perde ko kay overtime. Puta, tsakto ka dabay. Nasanay ko abi nga ginapadugat, nga ginapaantos ko danay ang kontra bag-o mapatay. Ikaw dapat ang perde kay Chicago, brother. Pasalamat ka lang mga mango nga rapper nag-judge sa inyo nga battle. Second round sang tournament tapos 3 lang ka judges. Fuck you, di na ako magago pa bobo. Bis ka nag-choke ka pa bro or magnabi pa performance ni Chicago sa imo mangyapon makadto ang 3 ka boto. In short, ihaw. Surbol na yain mo nga wen kaya mga judges loyal mo nga mga friends. Hindi ka magpiyo na may kapik to San Migo. Dos por dos tandem sang Ois Republic, swear to God, iho. Ay kao man lang, naka 3-0 tungkol ang mga judges, stick to 1 simo! Stick to 1 simo, bro, anay lang. First battle, kontra ko si OG Crank. Second round, si RG. Semi, si Dre. Mayara ka muna nutaran, ukon ako lang. Masatanan, nga nakontra ko sa turna nga natubang mga puros tambukan. Turos tambukan pero nakita niya man. Abis nga kawayan ng upusog nga tungkod tinbugbog agin lupog ang matambok ag maunod sang maniwang matambok ang utok. Di patalom dila nila kulang pa sa brutsa abulbrad kabus ka sa sulat mangu pa dalagko na kamo pero biskan tingbo niyo pa ang 3 nga giperde ko mga hangag nga puta ako man gyapon ang mas mabugat nga kontra.
Kung kay RJ, pakita ko kung sino ang mas buangit, sipot papatitulan. Ako, Dre, mabakas naman. Kay Drea Boy, sipot mo ko ang tambok sang baboy. Hasta ni Andre, paras na lang. Na-drop na D, si drop D. Si Dre na lang asta, wala ka na parte. Sa finals, makita ka mo di kag J nga hindi lang basta battle. Goya pa party, gana St. D o jab-jab. Wala ko labot kung sino madaog manda o madagdag ba sa letter J ang rason ko nga as finals. Makuha ko ang jackpot. Oh, wait. Laog na gali si St. J. Te, Dre, maasa ka pag yatuod nga ako di madagdag. Yok, kaya, lang. Pa-finals ko danay. Tudloan ko lang paano magpaluhod santo si Jab-Jab. Waay! Round 3 game? Waay, mga lines mo, wala pulos. Hindi na di kinanlan pa sa deadline. St. J na di bulos. Mga rounds mo, hinangag. Puro lang yapon multi nga wala sumbag. Unta na estilo mo. Kay design na sa battle pre. Kag wala man na sang punto. Total miguhay man ta, tudluan ta ka. Hoy gago, daw nahilanat ka lang at chismuso. Kay panigurado, ikaw di ang magwa nga sikreto. Hapos ka lang perdihon. Kung ako niya hambalon, nga double meaning na nadayon kung gintagaan ta kasing kung gintagaan ta kasang leksyon. Pero balan mo kung sino seleksyon. Seleksyon ang ginapilian o kung kansilor. Seleksyon. Kag mahilig pa ni mag-reference sa basketball. Pero sa nagampang kami, puro man lang na dribble. Wala man tira, duwa-duwa. Kag wala man sang sure ball. Kagari real talk. Real talk. Sang gindokol ka ni K1. Ikaw pa una na ngayo, pasensya kag nag-approve. Biko dancer ka, tinga wala ka man ka-move. Estilo mo, sarap. Daw nalupot lang. Kay man karir mo, kay man karir mo bilang MC, daw nahigit ka pre. Kay man nawigit ka na pre mo na nga ulihi. Muna nga ulihi, gani hindi ka mo magpati-pati sa mga ginapanghambal yan eh. Sa plataporma yan nga daw politiko. Kay promisahan niya lang ka muna eh, sambiskan ano-ano. Sambiskan ano-ano. Kung ako maputo, sa buruso kong kaunon. Kung ikaw maputo, di ka nakabangon. Di man ko palawan, pero sa nanginanlan, ako iyagin prendahan. Gani ang kadalagan, hindi mo na magawad pa pre. Kay tapos na ang deadline, automatic ka na rimate. Kag salamat pa sa pagsalig mo sa akon. Isa na lang subong ang akon tulumbahon para tumanon ang imo nga prediksyon. Kagatlas, hindi man ko Ois Republic, pero ako subong ang ila maging membro. Kaysa tournament ka ubos sa rasa, standing ko subong 3-0. Ilonggo, mikropono, Ubusay Rasa 3. Tournament battle, deadline kontra kay Dre, ginaod para silang duaw. 5 ka judges, 4-1 ang boto, advancing sa finals, Dre. Kudok. Third EC. Piling ko ako lang isang nagboto kay deadline, pero kung oras gid man ang basihan Dre, pero para sa ako nagtatak na yung deadline yo. Judge! Flow Kigli, Southside Soldiers, Aton Mapstar, Iloilo Choppers. So, ginhatag ko ang vote kay Dre, kay ang iyang impact sa mga lines siya, although utod-utod, pero catchy, saka when it comes sa dalom ka tama. Pero pag butang sa delivery, consistency, Dre ko sa piyak, kay tuloy-tuloy, although lawig ang setup niya, pero tuloy-tuloy. So, overall, budlay actually i-judge ang battle kay puro sagad, kag pang bakbakan, kid. So, overall, dire ko ginatag sa iya. Congrats. So, Vigilante. Iboto ko si Dre. Although, all 3 round consistent, gigkatama si deadline. Props siya. Puta, grabe, gidi ang mga multi, Brad Todd. Pero, base lang gid sa punchline nga nagtupa gid tanan. Like, wala nagbalik-balik gid sa punto gid mismo.
mutogid base ogid kay Dre ang tanan all 3 rounds kay ang punto sa kada round siya gid like mutogid ang nagkuha gid sang boto para siya para sa akon muna Dre ako ng boto. Yo, check out your Crown Cool Kids Stubborn 213 ang boto ko 2-1 para kay Dre. Tamang iya ka budlay sang ilang ampang, dikit gid ang ampang kag consistency deadline pero mas damo nga ginspit ang goal kag punchline si Dre. So ang ako nga round 1 ginatago kay Dre. Sa round 2 consistency deadline no doubt ginang iya gito. Pagka round 3 digto na nagdikit ng laban ginatag ko kay Dre kay damo sa ginspit nga ang goal kay si deadline daw gamay lang iyang ang goal kag mas damo ginspit si Dre nga punchline 3. Yo, Second Snipes sa SYK unit. Actually, napatian nyo naman ilang mga explanation. Bali, para sa ako naman sumbag is si Dre. Pero, mabilib ka sa moves sa nga nga amigo nga si Deadline. Kay swabe ka dyan. At least, matanga ka. As in, pero, sa kada sumbag, kumbaga, persa grabe sa piyak kay Dre. So, overall kay Dre. Okay?